sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:06. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga pangunay nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, ikaduha nga batch ang returning OFWs mag-aabot naman karon nga adlaw. Mga manunudlo magabalik sa Hunyo 1 para magpreparar sa enrollment. Sa balita nasyonal, 183 ka mga barangay officials ginaimbestigar sa CIDG angot sa manumuli nga pagpanagdag sang ayuda sa idalom sang SAP. ABS-CBN ginapaimbestigahan ni Davao City Paulo Duterte o kung Representative Paulo Duterte sa paglapas sa prangkisa. Sa balita international, coronavirus vaccine trial sa Japan pag-uumpisa na sa bulan sang Hulyo. Sa balita sa sports, FIBA ginanunsyo na ang mga schedule para sa 2023 FIBA World Cup. Balita Entertainment, Marcelito Pumoy, ginpaimuan sang balay ang isa ka iloy nga wala sang pulian. Samtang sa balita espesyal atong pagistoryahan, ang mga pamaagi kung paano mamentenar ang makinis nga kutis apisar sang pabago-bago nga tiyempo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 12, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginpahayag sang pag-asa nga posible pa nga magbaskog ang mga tropical storm ang Tropical Depression Ambo sa masunod nga 24 oras. Base sa severe weather bulletin sa pag-asa, katapusan nga nasiplatan ang bagyo sa kalayuon nga 300 kilometros na sidlangan namin na sidlangan sa Hinatuan, Surigao del Sur, mga alas 10 ang takna kagabi Mayo 11. Namentenar sa niyang kabaskog sang hangin nga nagalambot sa 55 kilometros por ora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga 70 kilometros por ora. Mahuyang naman ginausoy sa direksyon nga naminhan nakatundan. Sunod sa Weather Bureau nga posible ibatak ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa pila ka malugar sa Eastern Visayas subong man nga adlaw Martes. Sunod pa sa pag-asa, sa masunod nga 24 oras magatugas sang throw sang bagyo ang lapta-lapta nga mahuyang tubtub mabulubasog nga pag-ulan kag pulo panalagsa nga mabasgog nga rain showers sa Mindanao. Ginabisuhan ang mga residente sa among riyon sa precautionary measures kag panahon nga magbantay sang update sa lakat sang panahon. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining Time, las 7:13. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, mag-aabot sa Bradco Port sa syudad sang Bacolod ay kaduha nga batch sa mga returning OFWs karon nga adlaw Mayo 12. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chair sang Action Team on Returning OFWs. Base sa impormasyon ng palambot sa iya sang DILG Region 6, ang second batch ay nalakipan sang 13 ka mga Bacolodnon nga OFWs. Liwat nga nagapanawagan si Salanga sa gobyerno nasyonal sang proper coordination kasunod nga wala sa gihapon sang sistema sunod sa iya ang repatriation process. Sunod kay Salanga, may database ang syudad sa mga returning OFWs nga nakatapos na sang quarantine apang gulpi nila nagapadala ang National AETF sa lain nga set sang OFWs. Sunod kay Salanga, preparado ang quarantine facilities sa syudad para abi-abihon ang mga returning OFWs base man sa mandato ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pwede balibaran ang mga ini. Ang nagabalik nga OFWs kag stranded Bacolodnons ang ginapaidalom sa 14-day mandatory quarantine kag RT-PCR test. Wala na sa ultra-risk area sa syudad sang Bacolod. Inisulod kay Bacolod City Vice Mayor Elcid Famigaran matapos nga na-lift na katapusan ng ultra-risk area sa Purok Bayanihan, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. Hindi matapos nga naka-recover na si patient o COVID-19 patient 9 nga isa ka 65 anyos nga babayi samtang nag-negatibo naman sa virus. Ang iya mga close contacts kag nakabalik na sa ilang mga puloy-an. Ginkakas naman nga ultra-risk area sa balay ni patient number 5 sa Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling, matapos nga naka-recover sa virus. Sa Rimbaluan, ginapay-dalom sa seal-off ang balay o kung lugar sa COVID-19 patient sa Bacolod sa sulod sa 14 diya sa tuyo nga malikawan ang paglaptas ng virus. Wala na. Nandito na to yesterday ang sangkuan or yesterday sa Banago, ang bayanihan. Ito yesterday. Ang sasabi siya sang kwanta last week. Si Bacolod City Vice Mayor Elcid Famigaran. Ginanunsyo naman ni Department of Education Region 6 spokesperson Leia Bilyasa nga magabalik sa Hunyo 1 ang mga manunudlo agud magpreparar ka mag-akomodar sa validation sa mga enrollees para sa school year 2020-2021. Sunod kay Bilyasa, tungod nga bulan sang Pebrero tubtob Marso, ginumpisahan sa mga eskwelahan ang enrollment, pagatutukan na lamang sa mga manunudlo ang validation kag para sa pag-cater sa mga transferees. Duha pa ni Bilyasa, ilagi na preparahan ang mga incoming grade 1, grade 7 kag grade 11 students sa posibilidad nga pag-transfer sa eskwelahan. Palayag pa ni Bilyasa,
magluwas sa validation sa enrollees, tuyo man sang temprano nga pagbalik sa mga manunudlo agud magpreparar sa pagtudlo online. Pero ang ato naman niya nga mga teachers shall render service beginning June 1. And that will also be the time sa aton nga enrollment from June 1 to 30. Although sa bataan naton, naka early enrollment na kita, early registration sang February to March. Gina-validation na lang ini kung sila bala ma-enroll pa or ma-eskwela pa. And of course, this is the time na may accept kita sa mga transferee, sila man nag-migrate because of mabalik probinsya kita or whatever. Si DepEd Region 6 spokesperson Leia Bilyasa. Ginakabig ni Department of Education Region 6 spokesperson Leia Bilyasa nga challenging year para sa ila ang new normal nga ipatuman sa pagbukas ng klase sa Agosto 24, 2020. Sunod kay Bilyasa, hindi makagarantiya ang DepEd nga mangin 100% nga epektibo ang panibago nila nga measures nga ipatuman apang ginpasiguro nga sobra-sobrang ila pagtinguha agud magpositibo ang implementasyon. Ginapilar lamang ni Bilyasa ang kooperasyon kag paghagop agud nga magmandinalag o ipatuman nga guidelines. Samtang maga-coordinate naman ang DepEd sa otoridad kag local government units agud mapasiguro nga wala naman sa estudyante nga magalagaw sa tion sa klase kag sa panahon nga ginapatuman ang quarantine measures. Ginpasiguro naman ni DepEd Region 6 spokesperson Leia Bilyasa nga naka-disinfect ang tanan nga eskwelahan na bina ang ginahimo nga quarantine facility sang mga ginamonitor sa COVID-19. Sunod kay Bilyasa, tuyo sini nga masiguro nga hilway sa kagaw ang tanan nga eskwelahan sa pagbalik sang klase. Duha pa ni Bilyasa, magapatuman sang pagbago sa oras kapag tudlo sa mga kabataan. Kalakip sa patuman sa pagbukas ang klase, amo ang pagbuhin sa oras sang pagtudlo, limitahan sa 15 to 20 lamang ka estudyante agud masunod ang social distancing. Hindi kinahanglan nga magkadto sa eskwelahan 5 kadlaw sa isa ka semana ang mga estudyante, kag buhinan ang module nga ginatudlo sa mga estudyante. Sa karon ginatun-an pa sang DepEd kung ano ang ilakip nga mga subject nga itudlo kag ano ang manera sa pagtudlo. 14 ka persona gikan sa arom ka barangay sa syudad sa Bacolod ang na-record sa Criminal Investigation and Detection Group o kan CIDG Bacolod nga nagreklamo agod sa anomalya sa pagpanagtag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sang gobyerno. Sunod kay CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano ang anom ka barangay ang ginabugusan sang Barangays Granada, Bata, Handumanan, Mansilingan, Felisa kag Barangay 1. Dugang pa ni Gocotano anuman nga adlaw subong nga semana una nga pasakaan sa kaso ang pila ka opisyal nga kalakip sa duha ka barangay nga ginreklamo sa otoridad. Kaso nga paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag Bayanihan to Kill as One Act ang ipasa o panipasaka batok sa mga persona nga hungod wala ginhingadlan sang otoridad. Ang mga ginreklamo ang ginabugusan sang barangay kapitan, liaison officer, purok president kag secretary. Ginapaabot ni Gocotano nga madugangan pa ang mga magareklamo may kang tanan sa isyu sang SAP. Samtang ginatugyan na ni Gocotano sa korte ang kapalaran sa mga mapasakaan sang kaso. Subong may ginaubran ako para within this week, sir, i-file na natin ang kaso. So, okay. Unahon muna nato ng duha ka barangay, sir. Bali, sir, sa subong adlaw lang, may duha ka taga-barangay Granada at kahapon, sir, may duha ka taga-barangay 1. As of now, sir, balidit pa namin. Ongoing pang investigation namin, sir. Kabagin sa ang pahayag ni CIDG Bacolod Head Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Nagsumeter na ang gobyerno sa Bacolod sa ngalan sang 507,000 o 5,700 ka mga na-left out nga pamilya o kung wala malakip nga pamilya sa ayuda sang SAP diri sa siyudad sa Bacolod kag ginaangin sumeter na sa DSWD Regional Office. Sunod kay Pasita Tero, pamuno sang DSSD Bacolod, 9,500 kangalan ay lagin sa meet apang 5,700 lamang ang nakahingagaw sa gintalana nga deadline. Duha pa ni Tero, ang 5,700 ka pamilya ang eligible nga makabaton sang ayuda kag ini magaserbi nga ebidensya nga may mga wala malakip nga pamilya sa Bacolod. Ginklaro ni Tero nga ini ang apilar pa lamang sa gobyerno nasyonal kag wala pa sang kasiguraduhan nga makabaton ang mga na left out nga pamilya sang 6,000 pesos nga ayuda. Una na ang ipahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga may dugang nga 5 ka milyon ka mga pamilya makabaton sang ayuda sa ikaduha nga tranche sang Social Amelioration Program.
Ginpanugyan ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre sa mga local government units kung LGUs nga wala pa makatapos ang Social Amelioration Program o kung SAP payout distribution nga magpadala sang sulat direkta kay Interior Secretary Eduardo Anyo agod iapilar ang pagpalawig sang tagtaganay. Ini ang ginpahayag ni Macapobre sa pagtapos sa pinal nga deadline sang distribution sa tumayo Jes 2020. Suno kay Macapobre, dapat nga idirekta kay Anyo ang sulat agud gilayon nga maaktuhan, kagatagan lamang sang kopya ang DSWD Regional Office kag si Secretary Rolando Bautista. Sa records ang DSWD as of 12 noon sang Mayo 11, 2020, sa 65 pa lamang ka mga LGU sa Western Visayas ang nakatapos sa payout. Ini ang 83.25% sang 133 ka mga LGUs sa bugos nga rehiyon. Nagumpisa na ang preparasyon sa Land Transportation Office o LTO sa syudad sa Bacolod angot sa kinalauman nga pag-downgrade sa syudad gikan sa Enhanced Community Quarantine pagkadto sa General Community Quarantine pagkatapos ang Mayo 15. Sunod kay LTO Bacolod District Office Head Ruben Tampos, ining alihok ang kabahin sang direktiba nga ginpapanawag ni LTO Region 6 Director Eric Leonard Tabaldo. Doha man ni Tampos sa tion nga madayon ang pag-downgrade sa Bacolod sa GCQ. Galayon man nga magabalik ang operasyon sa ila talatapan sa palabuton nga Mayo 18. Sa piyak nga bahin bangod sa GCQ nga una ginpatuman sa bilog nga probinsya, natala na naman nga mag-uumpisa ang operasyon sa nagkalain-lain nga mga LTO district offices pareho sa Himamaylan kag Pontevedra sa buwas nga adlaw Mayo 13. Sa status ng Bacolod, LTO Bacolod, no? Kaya hanggang nasubong sa ECQ, posible ma-open kami after sang May 15, siguro mga May 18. No? Kaya may mga initial na guidelines ang LTO, Regional Office, nga once mag-open ang LTO Bacolod, ang priority namon is to renew ang mga plaka nga ending 3 kag ending 4. Wala na siya sang 50% penalty once mag-register sila. Ang kabahin sa pahayag ni LTO District Office Head Ruben Tampos. Ginklaro ni Ruben Tampos, tagpamuno sa LTO District Office sa syudad sa Bacolod nga maging limitado lamang ang ilang pagbaton sa mga kliyente in kaso nga madayon gidman ang pagbukas ng ilang opisina sa Mayo 18. Sunod kay Tampos, nagapangunang rason diri amang hugot nga pagpatuman sa nagakaigo nga protocol binang social distancing agud malikawan ang anuman nga problema tugas ang ginakabalakan nga COVID-19. Dugang pa ni Tampos, prioridad sa iya talatapan sa bahin sa registration among pag-renew sa mga plaka nga nagatapos sa numero nga 3 kag 4. Liwat man sinigin klaro nga wala sang penalidad nga balayran ang matag-iya sang salakyan nga magaproseso sa ilang dokumento apang hindi naman sila mag-akomodar sa mga individual nga nagaplano magpatigayon sang advance registration. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:24. Kag para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, ining mga respiratory diseases bala pareho sang ubo, sipon, trangkaso, kag hilanat, kinanglan likawan ta ini. Kay amo ini ang mga sintomas ng COVID-19 base ma-quarantine ka bala, mabudlay na ina, no? Amo nang alikawan naton ini nga sahi sa mga balatian. Kag para dira, ginarekomendar naton sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea nga puno ini sang vitamin C kag natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa puro nga mangosteen. Immune booster pa ni siya suno sa research sa Kentucky Medical Center dito sa USA, nagapabakod sa aton immune system nga hindi kita dali-dali matapikan sang balatian. May vitamin B complex pa ini, ang B1 para sa aton reflexes o kon nerve, ang B6 para naman sa lungs o kon baga,
nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo kag ang B12 para sa pag-absorb maayo nga absorption sang sustansya sa mapagkaon nga aton nga ginakaon. Kag kabalo bala kamo mga kaaksyon nga ining Dr. Alfred's Mangosteen Capsule and Tea may international award na ini sa Amerika sang 2006 pa gintagaan ni sa sang international award sang Amerika kay gina-export ini mo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Sa US gintagaan sang 5-year product stability ang ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. So ginagamit na niya dito sa Amerika sang mga kano kabangod man sang pagbaton dito sa Amerika sa sininga produkto. May international award pa. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na, manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative kag himo sa Pure Mangosteen. 183 ka barangay officials ginaimbestigar sang CIDG angot sa anomalya sa pagpanagdag sang ayuda sa idalom sang SAP. Samtang ABS-CBN ginapaimbestigahan ni Davao City Congressman Paulo Duterte sa mga paglapas sa prangkisa. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad manginhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:31. Detalya na sa aton mga balita nasyonal. May kabilugan nga 183 ka barangay officials ang inaimbestigahan sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o kon PNP-CIDG angot sa ginaligar anomalya sa pagbaragdag sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Sunod kay Interior Secretary Eduardo Anyo, hindi mag-untat ang kapulisan na gudakpo na mga opisyal sa barangay nga mapamatud-an nga nagapaminta sa ginahatag nga ayuda. Wala naman giningadlan ni Anyo kung saan sino ang mga opisyal sa barangay tungod sa nagapadayon nga investigasyon. Duha pa ni Anyo, umpisahan na sa otoridad ang pag-aresto sa mga korap nga opisyal, kagalakip na diri ang barangay kagawad sa Hagonoy, Bulacan nga si Danilo Flores nga nagkuha sang 3,500 pesos sa 6,500 pesos nga ayuda ang ginhatag sa kada benepisyaryo sa barangay. Tungod sa insidente sa Bulacan, si Presidente Rodrigo Duterte nagtanyag sang 30,000 pesos nga reward sa kada persona nga maghatag sang impormasyon batok sa mga korap nga opisyal. Mahimo lamang nga magbalik sa normal ang kabuhi isang tao kung mayara na sang bulong o kon vaccine para sa COVID-19. Ini ang ginpanumdom sang Malacañang sa publiko nga nagapuyo sa mga lugar nga ginpahalugan ang restrictions. Sa nabaluan, madamo nga probinsya kag syudad ang ginpaidalom sa General Community Quarantine o kon GCQ apang may pila ka lugar nga high risk sa COVID-19 transmission kagay sang Metro Manila, Calabarzon kag syudad sang Cebu ang nagapabilin sa Enhanced Community Quarantine. Una diri nagpahayag ang gobyerno sa posibilidad nga pagpaidalom sa pila ka lugar sa Metro Manila sa GCQ pagkatapos ang Mayo 15 sa piyak sang paandam ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga yara pa sa peligro nga natuga sang virus. Ang masunod nga COVID-19 news update ang igadulong sa inyo sang Grace Pharmacy. 38 ka Pinoy sa Australia ang nagpositibo sa COVID-19 habang kalabanan sa ila ang nakarecover na sa masakit. Sunod kay Ambassador Maria Helen de la Vega, isa na lamang sa 38 ka mga seafarer ang natalana pa lamang i-clear sa virus. Gindayaw naman ni de la Vega ang ginhimo nga COVID-19 tracking app sa Australia bago nakabulig ini para sa madasig nga pag-identify, pag-trace kag pag-isolate sa mga may potential nga carriers ang virus. Apang ginpanumdom ni De La Vega nga importante nga nagasunod sa social distancing protocols sang gobyerno kag disiplina sa kaugalingon agud mapungga na paglapta sang virus. Ang ini nga COVID-19 news update ang gindulong sa inyo sang Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod kag Negros, kaya tani. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga mga hindi OFWs ang kinahanglan nga magbayad sa pila ka mga accommodation costs sa tion nga magpaidalom sa quarantine o sarang government-accredited facilities. Sa televised briefing, ginpahayag ni Roque, libre ang akomodasyon sa mga OFWs kag ini ang pagabayaran sa OWA, samtang kung hindi naman OFW, sila naman ang magabayad sa quarantine facility. Sunod kay Roque, ang ini nga guidelines ang nalakip sa quarantine and testing procedures sa nga pungsod para sa tanan nga arriving overseas Filipinos kag foreigners. Dugang pa ni Roque ang mga OFs o overseas Filipinos kag dumuloong ay paidalom sa orientation angot sa quarantine process kag mayara sang centralized processing sang tanan nga kinahanglan nga dokumento. Sa iba paraton nga balita nasyonal, ginapaimbestigahan ni Presidential Son kag Davao City Representative Paulo Duterte sa Kamara ang mga ginaligar paglapas ang broadcast giant nga ABS-CBN sa prangkisa sini. Base sa House Resolution number 853 ng in-file ni Duterte, kaupod sa House Committee on Accounts Chairman Abraham Tolentino, kag House Committee on Appropriations Chairman Eric Yap, luyag sa mga ini nga magpatigan sang hearing ang House Committee on Legislative Franchises. Ginasaad sa resolusyon nga ginapadayon sang ABS-CBN ang operasyon sang pay-per-view channel pagi sa free-to-air signals sa piyak sang mando sang National Telecommunications Commission nga untaton ini samtang ginahulat ang guidelines. Klaro sunod sa tatlo ka mamalida ang pahayag sang NTC nga paglapas ini sa prangkisa ang ginhatag sang Kongreso. Kin-adapt na sang Senado kahapon nga adlaw Lunes ang resolusyon nga nagapangabay sa NTC o National Telecommunications Commission nga i-reconsider ang cease and desist order nga ilagin issue batok sa ABS-CBN Corporation na agligad nga semana.
ang Senate Resolution number 395 ang ginfile sang 13 ka mga senador nga nagasiling nga may hitabo na sadto nga ang mga kompanya nga nag-expire na ang franchise ang ginatugutan nga makapadayon sa pag-operate samtang pending pa ang pag-grant sang franchise renewal sa Kongreso. Siyam naman ka mga senador ang nag-abstain kag ini ang ginalakipan ng Senate President Vicente Soto III, Senators Panfilo Lacson, Francis Tolentino, Cynthia Villar, Amy Marcos, Ronald De La Rosa, Bongo, Bong Revilla kag Pia Cayetano. Ginraffle na ang petisyon sang ABS-CBN batok sa mando sang National Telecommunications Commission nga nagpasira sa TV network. Ginkumpirmar ni Court Spokesman Brian Keith Hosaka nga na-raffle na ang petisyon sa member in charge apang ginpahayag nga ang resulta sang raffle ang confidential. Ang member in charge amo magatutok sa lakat sang kaso base man sa ginasaad sa pagsunundan sang korte. Dugang pa ang member in charge amo man ang magarekomendar sa court in bank. Ginmanduan sa House Committee on Legislative Franchises sa mga opisyal sa National Telecommunications Commission o NTC nga magpaathag kon nga hindi sila pag-cite for contempt angot sa pag-issue sang cease and desist order sa pagpauntat sang broadcast operations sang ABS-CBN. Ini nagwa matapos ginpasiguro sang komisyon sa Kamara sa adtong masuggest nga hearing nga magahatag sila sang provisional authority sa ABS-CBN agud magpadayon nga maka-operate tungod nga ang mga hagna angot sa franchise renewal sa ang kompanya ang ginadeliberate pa lamang. Ang order naka-address pa kung para kay NTC Commissioner Himaliel Cardoba, Deputy Commissioners Edgardo Cabarrios, kag Delilah Deles Subungman, ni Attorney Ella Blanca Lopez, head sang legal branch sang NTC. Ginaduso naman ni ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. nga magpatunga ang Kamara agud suportahan ang petisyon nga ginpasaka sang ABS-CBN sa Korte Suprema batok sa cease and desist order nga gin-issue sang National Telecommunications Commission. Sado kay Garbin ginapaboran sang Kamara ang petisyon sang ABS-CBN nga ang cease and desist order sang NTC isa ini ka improper kag contrary to law bago ginlapas ni ang procedural due process kag equal protection clause rason nga dapat ining i-withdraw sa komisyon. Patag ni Garbin ang intervention sa isa ka legal proceeding sa rin ang third person ginapanugutan sang korte nga magupod sa partido sa panahon nga pending pa ang pila katikang apang dapat magasunod sa kondisyon kag requirement nga gintala na sang korte. Sa dugang nga balita national, ginpanugutan sang Department of Education na DepEd ang mga pribadong eskwelahan nga temprano nga magbukas ang klase apang ginadumili ang face-to-face learning antes ang Agosto 24, 2020. Sunod kay Education Secretary Leonor Briones, may himog nga magbukas ang mga pribadong eskwelahan tungod ginasaad sa layi nga ang pagbukas ng klase patuman sa unang bulan sa Hulyo, tubtob sa katapusan nga adlaw sa bulan sa Agosto. Subong man, ginklaro ni Briones nga sa piyak nga magabukas sa Agosto 24 ang klase apang ginadumili ang face-to-face activities. Gintala na sang DepEd nga magabukas ang school year 2020-2021 sa Agosto 24, 2020 kag magatapos ini sa Abril 30, 2021. Ginpahayag naman sa Commission on Higher Education nga kinahanglan i-adopt sa mga pribadong universidad ang pagbukas ng klase sa bulan sa Agosto bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay CHED Commissioner Prospero Di Vega, akong Di Vera, ang nasambit nga tikang ang dapat kinahanglan agud ang bulan sang Mayo tubtob Hunyo ang gamiton para magpreparar sa flexible learning system nga patuman sa pagbukas sang academic year. Duha man ni Di Vera nga sa idalom sang flexible learning, ang mga estudyante magatuon pagi sa online, offline, residential kag non-residential schoolwork depende sa internet connectivity sa mga estudyante, manunudlo kag higher education institutions. Palayag pa ni Di Vera nga ang 300 ka state universities and colleges ginatagan na sa panahon sang CHED agud nga tun-an ang pagpatuman sang flexible learning system. Kag sa katapusan nga balita national, wala pa sang desisyon ang Malacañang kun bala mga bay sa Kongreso sang supplemental budget sa sulod sang 57 ka adlaw nga ginapatuman ang lockdown sa Luzon agud mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala pa sang desisyon apang ginapaabot nga si Budget Secretary Wendell Avisado ang magapagwa kung pilang kantidad nga kinahanglan nga i-realign sa executive branch kag ano ang pwede nga i-realign para sa kantidad nga kinahanglanon sa supplemental budget. Dugang pa ni Roque, wala pa nakadesisyon Economic Development Cluster kag Development Budget Coordination Committee angot diri.
Aksyon Radio Philippines Standard Time na 7:41 sa ato naman mga ka-aksyon bala ining kadamo na sang nagsalig sini sang kaepektibo sang original nga CL-Pito-Pito. Pero siguraduhon naton maka-aksyon kay ining original nga CL-Pito-Pito gin pabaskog pagid ni man gin butangan pagid dugangan pagid ini sang 26 mg sang vitamin C para nga away naton sa mga balatian pareho sang ubo, sipon, trangkaso. Kag tungod sini sa epektibo sang CL-Pito-Pito madamo sang nagasunod nagakopya sini. Amo na nga ginapahanumduman ginaton ang aton sini nga mga ka-aksyon nga likawan naton ang makabakal sang hindi original nga CL-Pito-Pito. Ini mga hindi original nga CL-Pito-Pito nasulod ini sa mga 500 ml bala nga sulodlan sa mineral water. Ang iban ginabutang sa lapad nga botelya kag ginalibod. Ang original nga CL-Pito-Pito wala ni siya ginalibod. Mabakal mo lang ini sa mga butika kag farmasya malapit lang sa imo nga lugar. 375 ml ni siya nga suludlan para masiguro naton nga original ang CL-Pito-Pito nga aton mabakal hindi kita mabiktima sang peke. So diri kita sa original nga CL-Pito-Pito kaysa original nga CL-Pito-Pito laging panalo. Kag para naman sa ato mga ka-aksyon, nabulian kabala sa pagpamuhin, delikado gid inaabot posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani iyari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kon ang imo nga kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang iyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Ang atong tugang nga mga balita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod na Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Kag sa ato naman nga Balita International, matapos umpisahan sa Estados Unidos ang human trial para sa naimbento nga coronavirus vaccine, ginpahayag ni Japanese Prime Minister Shinzo Abe nga mahimo naman nga umpisahan sa bulan sa Hulyo ang clinical trial sa mga bakuna sa Japan. Paday naman ang ginahimo nga pag-develop sa COVID-19 vaccine gikan sa nagkalain-laing institusyon sa Japan kagay na lamang sa University of Tokyo, Osaka University kag National Institute of Infectious Diseases. Nagalaom
man ang presidente nga matapos na sa madaling nga panahon ang vaccine programs. Dugang pa ni Abe, target sang iya gobyerno nga maprobahan na subong nga bulan ang anti-flu drug nga vegan agod gamiton nga bulong kontra COVID-19. Sa balita sa matag sa pagnegosyo, may dako na naman nga dugang sa presyo sa produkto sa petrolyo. Ang mga kompanya sang langis karon nga adlaw Martes. Nagsaka sang 2 ka pesos kada litro ang presyo sang gasolina, 1.90 ang dugang sa presyo sang kada litro sang diesel, kag 1.25 ang pagsaka sa presyo sang kada litro sang kerosene. Sumugod lasay sang aga ang dugang presyo sa mga kompanya nga Petron, Shell, Sea Oil, PTT, Phoenix Petroleum, Flying V, Petrogas, kag Total. Ang Chevron naman, ang una na nagpasaka kaina alas 12:01 sang kagahon. Samtang ang kompanya Clean Fuel, karon pa magpasaka alas 4:01 sang hapon sa ila sining presyo. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 44 centimos, Singapore dollar 35 pesos kag 59 centimos, samtang ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 51 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy si Marcelito Pumoy. Kabalogin man ta action boy nga naghalini siya sa pigado nga pamilya action So, boy. wala ganito, wala ni siya mo daw sa dalan. Basta, Oo, palaboy-laboy. Ang manahambal ya sa una. Magluwas nga nagabulig siya sa buong action boy sa mga pigado bala. Panghatag relief goods, bungod sining COVID-19 crisis. Isa ka action boy, isaya ka babayi or ginang ang ginapatukuran niya sang balay. Tindugan. Oo, ginpatindugan niya sang balay action boy. Kay man, may nag-post na ako sa Facebook angot sa kay Nanay Aurora ni Bala Action Boy. Kag iya ko nga balay, do CR lang gidya ang kadakoon. Kag pagatumba pa action boy, gahilay. Oo. 10 years na kuno nga naga-start dito si Nanay Aurora na do na bala na touch bala iya heart. Kay syempre sa una kuno gani amo na palaboy-laboy siya kuno. Nante amo to ginpahimuan niya sang gamay man lang nga balay, for at least bala komportable. Dako lang. Yes, of course. Pamiro, ito do CR lang. Subong niya ang balay patindog yung may CR na. Yes, correct. Tapos lang in action boy sa sulod sang 4 days. Ano nga balay na ako? Ano nga diba si do ka tsaktuan malang action boy kasi nanay mo lang isa mo. Unless gusto mo to mag-upod kay nanay, tipa dako-dako ani Marcel. 4 days nga balay nga ginubra. Basta siguro mga nipahat. Wala bigin pakita action boy. I-check ta lang si Marcelito kung gusto ko na makita kung ano ang balay nga nubra. Sige, pakitaon karon bala. Sige, balita sa sports. Ginanunsyo sang FIBA ang ila schedule sa 2023 FIBA World Cup. Hiwato ng mga torneo halin Agosto 25 tubtob September 10 tuig 2023. Ginhimo ang among anunsyo bisan pa nga may pagdudua karon sa pagpadayon sang hampang bangod sang coronavirus disease 2019. Magasugod naman sa Nobyembre tuig 2021. Tubtob Pebrero tuig 2023 ang 6 ka window sang World Cup qualifiers. Mangin host diri ang Pilipinas, Indonesia kag Japan. Sa din ini ang unang kaygunan nga torneo ang uyatan sang 3 ka pungsod. Ang group phase ang hiwaton sa 3 ka pungsod samtang ang final phase ang himuon naman sa Manila. Doors na lang na kita sa imo balita espesyal daw kanami patali sa balita espesyal mo True. Ano gani ano to? Paano mahalungan balang imo nga action boy, imo nga skin bisam laga pa bago-bago ang tiyempo subong. Mga pamaagi kung paano ma-maintain ang imo makinis nga kutis. Buwasa, hindi pa man naman ang kutis nyo Hindi pa naman. Sa buwasa, hindi pa na. Buwasa lang kay daw kaalang-alang gid ang aton nga time action boy. Ano tani kay para makinis ang kutis ko. Buwas, hindi pa na. Sino naghambal? Ang nag-comment niya na gusto ko na tanay magkinis ang kutis ko. Buwas, hindi pa na. Hindi pa naman ang kutis mo. Hindi pa naman ang kutis mo. Kaya-kaya pa na. Kaya pa na. Good morning, Rona Pilanda Lewis, sa kay Phil Alonsagay, Toto Torres, puro ni tanan abroad. Good morning. Kay Jonel Halyurina, ang imong fan. Number 1 fan. Chelmar Jordan, M. Saboso, good morning. Kay Attorney Doug Pandan, yes, good morning, man. Attorney. Torco Jongko, kag sa classmate ko, Ronnie Bagona Valyar. May Cautivar Duhenyo, classmate ko, good morning. Kag sa aton din mga ka-action nga nagapamati sa aton Facebook Live, Action Boy, good morning sa inyo tanan. Kay Alan Dizon, kay Julio Solis, kay Marilu Antoniega, good morning. Franklin Telogio, niya magbasa Action Boy. From New Zealand din siya Action Boy.
Kay MJ Ruby Salazar, good morning. Myrene Fabiano, dra sa Pontevedra. Kay Maria Luisa Albay, dra naman sa... okay. Good morning lang ko na. Kay Nilda Guanse, kay Dennis Roma, good morning. Manny Loquias, Lady Jonna de la Cruz. Pag-greet lang ko na kay Tataya Pito Alit, kag sabana niya si Jerry Alit. Ara siya kuno sa Riyadh, Saudi Arabia. Kay Cory Vidaha, watching from Kuwait. Kay Marjorie Tipsay, kay Isok Zimmerman Villarosa Jr., mayong aga, Linlin Parlan, Bing Barillo, kay Daisy Rupico, dra sa General Trias Cavite, Jessica Berasol, kay Tatski Banog Zamora, good morning. Jack Birador, good morning lang ko no dra kay sa grupo niya si Melchor Bello, si Micol Bello, dra sa Isabela. Kay Adnil Alegarbes, good morning, shout out kuno kay Daisy Ray Alegarbes sang Busay. Lelen Sanico, good morning. Lelaine Giliergan, ay amo ni siyang nagano. Mga kay Mary Grace Eugenio Fermin, Jessie Mark Ann, Josephine Biasong, Lito Dayap, kay Labayan Eduardo Jr., mayong aga, Martin Aliling, kay Maria Luz Grijaldo Macunat, Olive Gargaritano, Karen Ambagan, si Olive Gargaritano sa Riyadh, KSA. Kingdom of Saudi Arabia. Yeah. Kay Karen Lerazan, good morning, Hinumbaan. Ay, sa Alagad Radio, ha? Oh, good morning gali sa 100.5 Alagad Radio sa Inubaan. Tani makalagaw man tada, no? Das one. Alagaw tada depende na kay Migo ta Eric, Kung palagaw niya ta, di ko malagaw tayo. Gani ba hindi ito pasundlon mo na, ha? Nagligan makanto na kami to niyan, dilanay. Ay, kala. Kay... Nga magkanto ka mo, di pa quarantine ta ka mo. Muna. Ginpahog pa ka mo, so wala na lang na dayon. Nga madayon ka mo, di pa quarantine ta ka mo. Ay, tanigin quarantine naman sa pag... Kay Jose Herson Junio, good morning. Kay Aid Andrian Pagba, dra sa Minuswagon, Barangay Villamonte. Kay Sari Fe Ronquillo, good morning. Ronquillo family. Ay, kay Nong Simeon, pagid Ronquillo, dra sa Bago. Correct, F. Smart Salcedo, good morning, dra sa imo, thank you so much. Kay Juvie Benlot, kay Hannah B.U., good morning po. Okay, good morning. Sige. Al 5 de Nobyembre mo, good morning ko na sa Basibonga family. Kadasig, bikadamo, sa kay... sa Camacho family, Herman family, kag Odi family. Good morning. Si Naida Palo. Sa kay Julius Caballero, good morning. Si Lovely Jean, si Ramon Hagnaan, si Tajina May Bahas. Good morning. Gawad Olay Abalahon, mga agaman. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Ito po ninyo sa Action, Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel Cabatu. Kag-Action, Boy Duran. Una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong po, sir? Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio.